ang malinong kag matawhay nga sitwasyon diri sa talipapa sa barangay Sablugon, Pasig City na bayluhan sang kakugmat matapos batian ang asod-asod nga lupok sang pusil. Mga alas 8:08 sang aga Marso 10, tatlo kasod-asod nga lupok ang naglanog sa sulod sang sining balagyaan nga JRE store. Pagpuas ang lupok, nakit-an nga paligo na sa kaugalingon nga dugo ang nagabaligya nga ginkilala kay Roselia Andrada, isa ka tumboy sang barangay Manit, Pasig City. Giningagaw padala ang 45 anyos nga biktima sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Tatlo ka mapatal nga pila sa tuong nga guya ang naagom sang biktima. Duha ka mabasiyo sa ginapatian 9mm caliber pistol ang nakita sa lugar sang krimen. Ininalaba ang paglibion ni Manang Cecilia Sereneche, tiya sang biktima. Halos ini magpati sa ginangatan sang iya hinablos nga ginakabig na sini nga bata tungod siya ang nagpadako diri. Pagpati sini may kaangtanan sa negosyo ang pagpatay kay Roselia. Ang natabo sini dako kita ninyo paglantaw nga base sa negosyo kay sa relasyon way problema. Okay. Kung sa relasyon ka na, kung may kung yung katsa na nag-iintindihan nga duwa, makahimo pinagayang ang negosyo kung sa relasyon. Okay. Sa pulo patuig nanda nga imaway. Okay, ho. Ay kita na. Pero kapanugid ang hinablos mabi nga sumudo mo nagahisa sa akong tong negosyo kay daw kanami nakakita ko daw may nagahisa sa akong negosyo. Daw may amo siya na nga info abi ma'am. Nga daw nabuyan lang siya. Kaya naka-istorya din magani ka na kung partidiya gani. Ang hinablos mo gid mismo. Oo, nga. Hindi ay may problema diya sa pwesto. Tatlo ka mga anggulo ang inalamtang motibo sang krimen. Inaway pinamilya, negosyo, kag relasyon. Pero sa tatlo ka mga motibo, sa negosyo, ang mabugat ni nasundan nga anggulo. So may mga anggol pero ang dumabulubugat nga anggulo sang motibo among ang sa business related sa negosyo. So dawgin pang paano naton pang dispatch na naton ng ibang anggulo, sir. Yes, correct sir. Okay, ang dounang anggulo base kon may away sa relasyon, Yes, sa pamilya. So daw ay naton establisan nga daw may nagakatabo na subong. So sa negosyo, sir, paano kita kahambal nga sa negosyo? Simply no, ang probability tungod nga dako man yung negosyo, so may damo na siya sang kompetensya or possible nga mga rivals or may mga transaction nga hindi naton pa nakita kung sa diin nga nagka-problema. Ang isa ka anggulo nga dumabugat, no. Mga ka K5 isa ni ka dako sining development angot sa sining pagkapatay sa tumboy nga nagabaligya sa may barangay Sablugon sa may syudad sang Pasig. Confirmed sa aton sining reliable source nga ang suspect nga nagtiro maning gunman nga nagtiro sa saning manugbaligya nga tumboy diri sa may barangay Sablugon sa may syudad sang Pasig ang nadakpana sa aton sining mga otoridad. Sa panahon nga hot pursuit operation, mga sobra 24 oras nga natabo ang krimen. Nadakpan sang Pasig City Police Station ang ginatudlo nga suspect. Nadakpan ini sa barangay Buyo, syudad man sang Pasig. Considering ganing kahapon pag-dispatch ang team, wala tulog ay, wala ginaway ni, wala nagbalik diri so bitsilingon. Continuous ang lagas naton sa iya kag ang series of follow up naton is continuous halin pa kagapon. So, nung pangusisa na kita, nag-backtracking na kita, kagin pakita naton sa witness ang mga persons of interest naton, gin-confirm din sa witness nga amo ni siya. So amo to nag-conduct kita another series of follow-up kag na-confirm na natin kay gina. So hulat na natin ang witness pag makaabot sa karon kag ma-confirm na gid. So that's the time i-process na natin ang pag-effect sang arrest sa iya. Wala na recover ang motorsiklo kag pusil nga gingamit sang suspect. Nakilala ang suspect kay July Palma sang barangay Kabunga, Pasig City, isa ka manguma. Positibo ini naging kilala kag gintudlo sang witness. Oo. Nakahod.
amo ni positively identified sini no ang suspect mga ka K5 no explosive sa K5 News FM no ang ari oo ang astang shorts Ang bayo hindi. ano ngalan hindi among bayo negatibo ng bayo ano ngalan niya sir Sala, patay, okay palapit ah. Ground, pagkuha, sa imo, abogado, ha? Gunang ka man sa pag-ipos, ano man ang imo igahambal, sarang magamit sa imo, pabor kon batok sa imo. Oh may ay ano ganing ngalan ta Si July Palma. July Palma no apila edad ta 44. 44 oo taga diingi kita sir Taga Kabunga. Barangay Kabunga pero dito kay ina sa Barangay Buyo may ano kada Gapan anong ko ka turulahon la. Okay. Gapan anong ko turulahon. so inyo ni di dota Oh, okay so bali kahapon sa din ikaw kahapon dito ka pa mo ni agos ang tanom ko. why katuya kahalin Why? may mga pamatuod nga why katukalin Oh, may ara. pero nga ikaw ang Arang bata ko man nagdulong kapon sa akon sa ano dito. oo nga ikaw ang ginatudlo subong Why gani ko magno na nga tudlo nga gap nga buhay uyas ng sakto nga itudlo uyas ang way ko sala. Si July Palma ang may kaso na nga illegal possession of firearms kag frustrated homicide. Apisar nga positibo nakilala sang saksi ang suspect tudo panginwala ang 44 anyos nga siya ang naghimo sang krimen. Pero ay di ko gado yung pati man. So pag sa pagpate nyo daw nasalaan ka lang? Siguro iti why gid ako naman ang kadang amo ko na. Gin panginbulahan naman ni Pasay City Mayor Stephen Palmares ang madasig nga pagkadakop sang suspect. Ang gina-congratulate ko gid ya aton nga Pasay City PNP kag ya bilog nga Philippine National Police of course si PD nag-abot man gani kag bisan paano na matawaan ka hustisya ya natabo sa biktima kahapon. There is a province of Iloilo, we don't have any organized crime group nga engaged sa gun for riot. What we have here is only individual nga kung sa bangod sang kapigadon, bangod sang kakulangan man sang panggasto sa pamilya nila, they engage into this business. Gindesisyon na naman sa pamilya Andrada nga bayaan na lang ang lapwesto sa barangay Sablugon. So dire dugay ka gid bot silingon nga kuan ka na dito nakabalaan mo gid sa unang sitwasyon di. Oo. So gapang limpyo ka lang pero duga langot buot mo man. Kung ikaw pasugtat ani hindi lang. Di nagdadi. Oo. Okay. Sige lang ka, tinadakpan naman tong suspect ah. Kilala mo suspect? Wala ko kilala sir. Oo. Kaso nga murder ng ipasaka sang Pasay City Police Station batok kay July Palma. Ginakabi na karon sang Pasay City Police Station nga case closed na ang pagpatay kay Roselia Andrada. Para sa K5 Crime Stories, upod kay K5 Milmar de la Cruz, K5 Nicole Teprado, K5 Rams Palik. Ini naman si K5 Enrico Surita Jr. para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.